Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Hotline. Mahiwaga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo panatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Lunes kita. Agosto 29 tuig 2022. Aksyon Hotline. Patawhay subong ang mga dalanon, wala klase ang mga kabataan, wala man sang opisina. Ang mga talatapan sang gobyerno bangod today is National Heroes Day. Ginasaulog o kung ginadumdum naton ang paghatagban kadungganan sa tanan nga mga baganihan diri sa pungsod Pilipinas. Amo ni matulutawhay gawa ang dalan, pero karon nga agahod mo sa masalakyan nga pribado nga nagasinaboy-saboy lang. Ang iban siguro mahingagaw inino tughong sumong adlaw bangod kay after sang National Heroes Day. Ang gina-expect amo na naman ang big time nga pag-increase sa presyo sa petroleum products buwas nga daw. Ang paglibot ni Aksyon Alvin Graba subong nga aga siling nga duwagi man activities diri sa Negros Occidental sa provincial capital, amo man diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon artay hupon checking in until 9:30 in the morning. Ginabi-abi taman na magka-aksyon tang nga naga-monitor na karon nga aga via on air kutob malabutan sa aton broadcast karon nga aga sa bilog nga riyon size sa Isla Sampanay no dira sa probinsya kag syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Guimaras, lakip na diri sa area sang Siquijor kag Negros Oriental. Mga Negrosanon na Negros Occidental kag Bacolod City, good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. Nakip na ginabi-abi taman ang aton magka-aksyon nga nagatutok na karon nga aga paagi sa online. No, sa Facebook kag YouTube, mabatian man kita din ka man nga bahin sang kalibutan, importante may ara ka lang sang available nga internet connection. Amo lang ginaya. No, palihog share lang kag like sang aton sining mga program agod nga damo pagid kita ang malabutan. Ang nami pagid magluwas sa pag-share kag pag-like sa aton sining program. Kung maka-send kamo sang star, ang star ba lang nga mabaton sang istasyon, amo nang ginagamit sa pila ka mga programs and activities nga aton ginapatigayon. Isa dira atong paghatag nato nagligad nga semana sang mga school supplies, no? Ang pag-provide o pagpatigayon sa mga medical mission. Amo na ginakadtuan sa mga stars nga inyo ginapadala diri sa Aksyon Radio Bacolod. So keep on sending kay hindi ina nagakadto sa amon sa istasyon kundi sa pila ka mga program nga ginapatigayon ta kag ginahatag sa aton palangga kag mga listeners diri sa Aksyon Radio. Salamat ginadamo kita sa mga top contributors o kon mga donors, no? Top donors naton nagapadala sang stars diri sa aton sini nga pagpangalagad. Puwerte ka pa ang aga pa nagapakita kag nagatagiti naman si Haring Adlaw. Oy, subong kay Lunes kag fiesta opisyal. Hopefully, why naman sa maglagaw sa mga beaches, sa mga resort. Why kung nagasiling nga bawal ang pagkadto sa mga beaches o sa mga beach kag resorts. Why gina problema? Mag-excursion ka or magambal ka excursion, amo ina ang short trip sang pamilya or sang magkabarkada. No? Excursion. Kag kung magkadto ka sa beach resort, kapin pagid sa mga
inang mga resorts mo lang ginagamit nga may lisensya iya, at least ginaobligar ni sila mo nga may ara sang magabantay sa mga resorts, mga lifeguards nga dapat amo na mag-insure nga ang tanan nga nagalagaw das lugar nila mangin safe. Nga ginuna ko ni kay subo-subo ang natabo dira sa syudad sang Cadiz kahapon. Sunday, ang isa kapag banding kag excursion sang pamilya nagresulta sa isa ka trahedya. Apat ka mga persona ang nagkalalumos. Masubo ini nga balita kay ang lugar nga ilagin kadtuan, isa sa mga lugar sa Cadiz City, tahom ginman taning lugar mo, kay at least isa siya ka isla galing kay protected area nga hindi kung tadi pwede. Bawal in short ang pagpadulong dira kag pagpatigayon sang excursion o kon pagbulubanding sa lugar. Pahirapan lang ko'y panugyan ang Philippine Coast Guard sa publiko. Ano gidbala ang natabo sa sininga insidente? Balikan tang istorya sini in a short while with Aksyon Alvin Grava. Kahapon, personal nga nagpadulong dira ang Aksyon Radio Bacolod, ang special assignment nga gin pamunuan ni Aksyon Alvin Grava, kabuylog man si Aksyon Roger Gutib, no? Nga sila nag-cover sini. Ang aton lang amo ni, nga agin una ko gini kay tiho subong kwan holiday ti basing iban umpisa kahapon ara pa dira sa mga resorts, ara pa dira sa mga beach, kag iban kundi may ara giman ya part of the trip kwan kamo mag-okupar ka dira sa mga bangka nga magpatigayon kamo sang ginatawag naton nga island hopping na amo na kung kaysa ang parts ang trip nyo nga maka-enjoy ka man mo. No, makalagaw-lagaw ka mo sa different islands sa palibot o kung sa lugar malapit nga gingkadtuan nyo. Pero tiyan mo na siling ko halong gid. Kapin pagid kung hindi kita sigurado kag sa mga ginadumilian nga lugar nga wala sa makabulig sa inyo kung mayara sang insidente. Why ko nagapamasol kung ano ang sitwasyon. Pero magaserbi ini nga reminders sa aton nga mga tagpalamati para nga hindi masulit ini nga trahedya. Ano pagid? Ariho, iistoryahan tagkaron dugay-dugay, ang balita man, grabe man ni sa Silay ho, sa lugar nga natauhan ni Aksyon Oliver Pason, kag ni Aksyon Joricel Hayna. Grabe itong shabu sa inyo kapon to, yung duwa kasi paradong operasyon, minilyon ka pesos ban ang na-recover. Siling ko ang Bacolod City do kulukul pa subong basi kon way man niya galing operation mo, pero ang sila idugulpiada lang sila nagkuanda ho, nagtaas, nag-increase kag may mga buy-bust operation naging patigayon, minilyon ka pesos ang na-recover. Grabe ba siling ko ang tandaan tagid sini nga nagapasulod ang super maskara mo. Ti ang super maskara gina-expect ka portik damo magkaladto di. Siling ko ba hindi lang bisita, hindi lang mga including sa mga foreigner nga mga turista, siling ko ba kun pati durugista magdugok man di bala. Ano pagid? Ang distribution sang bulig pinansyal sang DSWD para sa financial assistance sa mga estudyante, oy nangin matawhay na kunoti, congratulations amo na gani basta may koordinasyon kag may sistema, why ginaiya problema. Hindi parehas ang nagligad to nga naginutok ang tawo, why man sang gusto gid nga panugyan, ay binasulay ang guwa niya. Kag ang isa pag kabalita kay subong bisan pila ka mga senador dito, Senador Joel Villanueva, bla kuning magsala, may reaction party sa pag-import sang asin. Ano man nga balita nga aton yo pati asin may import pa kita? Kalamay may import man. What if abi nga daw kundo hindi man ka-insindi kay balo ang mga opisyales kag ginabutang naton dira. No, sa naglain-lain nga mga departamento ahensya sang gobyerno. What if abi ko ma-import kita
sa mga opisyal nga ibutang da coming from countries or mga pungsod nga nami yang ila sistema. Oh, basi kung dira magmayad ang sitwasyon ta kay utok sang gobyerno ta sumundo batyagan ko puraw na lang importation. Ano niya ko naman? Halin sa kalamay ma-import. Pero ang good news by the way, ang Victoria's kali 70 pesos na yan, no? Ang ila pagbaligya per kilo sang kalamay prior pa gali sang palayag sa Malacañang, doon mo na nang ila sini nga nangin kuan diragin pagwa no nga desisyon. Kay kada lang hulag sang gobyerno ta sa mga departamento kag magdihon sa mga plano, ang gobyerno ang nabalaan ng yasubong, mga opisyalis tada, amo ang pag-import, ti pati asin nga daw sa Valladolid, do kadamo man na nagaproduce ang asin, ano yung kinalain sa asin tadi sa asin to sang iban nga pungso daw? O mas dugay nagakatunaw ang asin nila? Ilano man nga sitwasyon ng aton, tanan na lang import ta? O ano abi kon i-import na lang pati mga opisyalis naton nga nagapulungko sa gobyerno? O para nga hindi na magpaminsar sa importation sa uli ang ila paminsaron ano mag-develop kag kita na naman maging exporter. Alas 8:20 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Feel free sa pagpadala dira sa chatroom kag sa aton sining sa Facebook kag sa YouTube pwede gi kamo makapadala sang inyo mga mensahe. Nadakop ka daw Rolita promo sa Aksyon Radio Bacolod. Why ko di winner Aksyon JM? Why ko di? Ate, sige, okay lang. Pero sa ginlawag, kay nato nila, may ara ka mo ginlawag, sundos, no? Tingagaw ka mo kadto until 5 p.m. to, outside Negros, to, taga din tong winner nyo. Barangay Ilak. Barangay Ilak. Ito may pag-uka kang barangay sa Bacolod. Purok Ilak, Barangay 1. Ti hasta lang alas 5, karon kadto kagidi. Lawagon ko lang liwat ang alan sang winner karon na. Kay para pagkadto mo di, si Aksyon Dorel ang patiyogon mo. Si ikaw makapatiyog sang ruleta and then instant winner ka. Paglawag pa lang sa ngalan mo, winner ka na. Pero ang paghibalo ko nano ang imudag-on nga premyo, karon nababalaan kung makahingagaw ka to di sa ruleta mo, na, I mean sa pagpatiyog mo sang ruleta, no? Again, sa kay Eduardo Cayaw, no? Sampurok Ilak, Barangay 1, Bacolod City, hingagaw kadto tubto alas 5 ni Action Doors, sapon. Okay, Bacolod ka lang. Hasta ka lang alas 5, hingagaw di ho, kay para makapatiyog ka sang ruleta, kag ma-partner mo, gwapa pa. Oh, grabing purmaya, daw Koreana. Action Hotline! Daw tayanan ni sa ginawiran to sa may kwan sa may sagay, ang taga Mulukabuk, tuluyag nila tani nga, sila nga pa konsumuhan tadi si Aksyon Dorel, guro sang danggit, pero ay. Ma'am, ay, go na mo diskubrihan, pati makasag niyo, kali pinamutos ni Aksyon Dorel, kaging butang. Butang sa bag niya. Alas 8:22 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Naunahon ko lang ng balita, with Aksyon Alvin Grabak, si Aksyon Alvin lang to, kay unahon ko siya bla parte sinitabo nga trahedya dira sa syudad sang Cadiz. Now, hindi na kita magminasulay pa sini nga sitwasyon. Number 1, ang hambal diri initially sa ako ni Aksyon Alvin kaina, nga ang Coast Guard naghambal nga inang lugar dira is a protective or protected marine area. No? Hindi na pwede nga magsulod ka dira anytime. For whatever purpose nga imo luyag imo onda or whatever purposes. Tiding kakita sina yung nagkantong pamilya da para sa isa ka banding para mag-excursion. Ang problema nagresulta sa isa ka trahedya since nga may ara sang nagkalalumos. 4 gid sila iya. Ti masubo-subo ini nga balita. Anong panugyan sang Philippine Coast Guard? Ano ang panugyan sang local government unit sang Cadiz? Hindi lang ni Cadiz, sa ibang nga mga area, ang Pilipinas, kabalo kitang kakadamo sa mga isla di sa aton. Ang iban, gagmay nga mga isla nga kung magdalom ang tao, nagakadula ganina. Pero gagmay lang na ang mga isla. Galing tahom lang magkadto sa mga isla na kahit kampiyon mo, no? Nami, ang mga lugar
kapin pagin mahilig ikaw ang nga magkadto sini nga mga lugar. Pero tiyan mo ni halong lang. By the way, si President PBM gareyo ara sa libingan ng mga bayani para sa pagdumdum, pagselebrar sa National Heroes Day. Ara sa sumungog ka parada siya. Action Hotline. Pero naon ko anang report with Action Alvin Graba. Sining isa ka banding kag excursion sang pamilya nga nagresulta sang trahedya, apat gid ang mga nagkalamatay. Patrol reports. Yari on special assignment kag follow-up report si Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning, please come in. Siya na Art liwat nga nagapangabay si Cadiz City Coast Guard Commander nga si Chief Petty Officer Joel Taganile sa mga pumuluyo ilabi na dira sa syudad sa Cadiz nga likawan ang pagpaligo sa area sa kabilang bilangan reef. Agud malikawan man ang among sahi o kon sa siningan sahi isang insidente kang isang natabo kahapon diin isa ka pamilya ginabugusan ni sa Action Arts ang 16 tanan ka mga individual nga damlag pa nagpadulong dito sa kabilang bilangan reef para magpaligo sa diin apat diri ang konfirmado man nga nalumos samtang dosi ang naluwas. Nawasuno diri aksyon na art kag base sa datos man sang Philippine Coast Guard ning napatay unang napatay diri action art rather nalumos si Mark Jan 15 anyos, si Mark Jan Aguirre 15 anyos, kag ang iya sining Iloy nga si Mylene Aguirre 37 anyos. Na lumos man action art ining si Michael Jan Merabi 13 anyos kag ining si Remy Mar Ukon 31 anyos. Tanan nagapuyo action art sa zone 1 sa syudad sang Cadiz. Now isa ni ka pamilya action art kun taon ta sang nasiling tanan ginabugusan sang 16 tanan ka mga individual sa diin suno diri kay Taganili action art. Ang kabilang bilangan reef isa ini ka marine protected area. In fact, madugay na ni ginabawal sa local government unit sa syudad sang Cadiz nga paliguan action art o kadtuan para himuon nga mga beach bala o kalingawan sang mga pila ka mga pumuluyo dira kay number 1 diri delikado ang lugar kantilado. In fact, sa pahayag diri ni Taganile, kung ang tubig gani action art magsaka tubig sa dagat bala, let's say 1.3 kahapon natabo ni 1.3 action art mo ang kataason sang tubig. Nausuno siya nga kung 1.3 ang taas ng tubig halos tupong na siya action art sa isla sang sining kabilang bilangan reef. Then how much So bali ang kabilang bilangan ref ni siya halin ka dira sa proper sang Cadiz, mga pila ni siya ka more or less ang distance ni Action Alvin na pamangkot mong Coast Guard? Nalipat ni aksyon na art pamangkot sa iya pero may distansya ni aksyon na art okay nagpamangkot. Medyo may kalayuon in short. May kalayuon in short. In fact, sang nasiling tanagani ang ining isla kung magdos ang mag-high tide abing 2 meters. Hindi na ni makitaan ang ining isla, only ang tower nga nagapabilin dira. In fact, wala gani na ginatira na sa mga tao dira action art bagong delikado. Ang natabo lang ugaling kay ti isa ka pamilya ang nag-excursion allegedly and ti wala sang pahanugot. In fact, wala man daw wala gidya sa ihibalo ang Coast Guard kag ang bantay dagat nga magapadulong dito kay wala man bantay action art and just so happen dito kung tani nga mag-enjoy mag-banding ang pamilya natabo diri action art isa ka trahedya kay apat diri ang kumpirmado nga napatay action art. Ikaduha diri suno pagida diri kay Taganile nga masami man ni ginabantayan and just so happen siguro kahapon nga adlaw way siguro na libutan bala action art kay ang mga bantay dagat from Lakawon, mga bantay dagat man from Hitawon amo nang nagalabay dira sa sina nga reef action art ilabi na sang dira sa may kabilang bilangan reef. Kun ang mga bantay dagat nga assign dira malapit sa Lakawon, meaning dira siya sa Barangay Burgos lapit man o kun dira man na siya nga area?
aksyon na art base posible kay ang ila diri dagga. Di kay kun para mabalaan tatani kun ang bala kabilang bilangan ref ni ano nakasakop nga area bala dra sa Burgos kay ang actually ang barangay Burgos na medyo layo pa na iya pakadtos proper sa Cadiz. Oo, Ang Lakawon. Oo, malayo man. Ano na sila to paray na sila sa kabilang bilangan eh? Ang kabilang bilangan rib sunod diri kay Sir Katagadile under ni siya sa Daga, barangay Daga. Barangay Daga, Cadiz Oo, City. Cadiz City. Okay. Diin sunod diri aksyon na art kay delikado gidya ang natabo diri action art kay kundi kahapon nga adlaw ang tubig taas ang tubig is 1.3. Ang pinakalantong niya alas 12. Alas 12 sa udto lantong na so medyo tupong na gid ang lantong is tupong na and mga alas around 1 o'clock to 2 o'clock medyo amat-amat na ang pag low tide kaga sa pag low tide aksyon na art masyado ka dasig ang flow sa nga current sa nga tubig sa dagat padulong dito sa may bantayan nga area and that is why isa diri action art nga unang nalumos ang ining 15 anyos nga bata nga sulterito and at the same time action art nga plano pakuntani nga luwason nga ang iloy mismo to nagsalom nga plano kuntani nga luwason ang iya sini nga bata asusta kay nalumusman ang tiyo kagang hinablos nagkuan man aksyon na art nagbulig apang ini sila tanan apat ang napatay. Pero ano natabo? Balik ko ni ga pinaligo sila to, no? Meaning kay nagapahunas siya, ang isla may ara na sila sang tindugan to o dra sa gaplastar. Ang bangka nga nagdulong sa ila to, ara man that time wala. Wala na aksyon na art ang bangka dito ang motor bangka gindulong lagit sila. Bali pilas lakbilog magluwas ning mga nagkalalumos, may iban pa sila kaupdanan nga to to? In all, 16 sila action art. Bakdamo. Oo, apat ang Jesus. napatay, 12 ang naluwas. Okay. Oo, so ang natabo kay kantilado pa ang lugar, tay plus pa mabaskog ang flow sang garet sa tubig sa dagat, samtang nagapahunas, tay amaning natabo action na art. So bali ang una dire, ang 15 anyos, ano siya man naglukso siya para magpulupaligo? Paligo man aksyon na art, no? Okay. Kay that time, basta ara man sa lugar sigurado, ligo ginayamong. Naligo gini siya, o galing kay ti amotong natabo, base ni sa pakayag ni Taganile, nga nakita ni sang iloya, nga nalumusang niya sininga bata, that is why plano pakuntani duwason sang iloy. Okay. So naistorya mo mga members, ng family nga to that time, kung ano gid ang natabo Action Alvin? Iniba sila sa pahayag ni Taganile, kay pagpadulong naton dito sa lugar action art, ara pagidya sila sa mismo sa ospital pagid. Okay. Medyo ginabawal pa ang pagsulod abi dito para makaistorya kita kuntani sa mga victim. And Subo man ni sa pamilya mo, can you imagine bla? Oo, makabig tadi nga trahedya action art mong. Oo, trahedya kaya apat diri ang napatay sa sina nga lugar. Ari action na art ang pahayag diri ni Chief Petty Officer Joel Taganile. Nag-base ako investigation doon. So may gin-hire man sila nga pambot going doon nga papunta doon nga paligo lang sana sila, magsuswimming lang sana sila. So nabutan sila daw ng low tide. So yung kasamahan nila nalunod. Yung pag na-rescuehan sana ng mother kasi ang tito niya nasama rin na nalunod. So protected area na sa sir, so hindi na sa beach. So siguro kaya mga kababayan natin, so wala na siguro may entrance or whatsoever mababayaran para may enjoyment sila doon. So naligo sila doon. So hindi natin nasahan nga gano'n ang nangyari. So ginabantayan man na sa sir, ginarubingan na sa atin na bantay dagat na nakabase sa Lakawon at saka dito sa Hitalon, kagang Philippine Coast Guard po. So ginarubing sana natin pero may mga times din sir nga hindi natin sila rin maasahan kay bigla naman sila pupunta roon, so may mga time din sir nga amugin ni sir ang mangyari sa atin, hindi natin maasahan talaga. Pagkaalam ko sir, may abiso na nga bawal ang maligo kasi protected area na dahil. Remind ko lang sa mga neighbor ko dito, sa mga coastal area, nga sana naman, nga mga magulang, maging alerto naman kayo sa mga ganon ng sistema. Alamin nyo naman yung mga current, ang mga kung high tide, low tide,
Sa ganun sa nangyari sa 2:00 ng hapon sila tatabo. Actually, malakas talaga ang current yan. Kasi 1.3 meters ang tubig lantong. Pag 2:00, ibig sabihin yung tubig, current, palabas na talaga yan. Guwing bantayan na yan. So, di natin nasahan na ganun talaga ang naman natin sa mga kababayan na nangyari. Ang imo na lang panugyan, advices sa atong sining mga kauturan, especially hugot nga pagbantay, of course, sa kabilang bilangan rin. Remind ko na lang, ang lahat ng mga marinig sa station ngayon lalo na sa mga coastal area, dahil sa Manapla, Cadiz, Cagsagay, especially ang Cadiz, so dapat maging alerto naman yung mga magulang natin nga hindi na dapat sana maulit ng ganito ang sitwasyon. Kasi masakit talaga Alam ko yan, masakit talaga yan. So, leksyon na yan sa atin. Nga dapat naman, kung maligo tayo, doon tayo maligo sa mga safety, sa mga beach, para naman nga maganda yung natin doon. Kasi dyan, ang malayo-layo din yun. So, sana naman, naintindihan ko nila kung ano naman. So na Art ang Okay. kabahin sa pangabay man diri ni taganili masakto man to kung maligo gid mo sa baybay dito na gid sa beach para Inang mga ginatagan permit, may mga business permit bala kag inang mga lugar nga at least may ara sang kay obligado ni dapat kon isa ka resort o kon beach dira nga dapat may ara kagin sang imo sini nga mga kwan nga mga Lifeguard. nagabantay, lifeguard. Oo. Amo na ang importante aksyon na Art may gabantay gid dapat Aha. especially ni mga license nga mga lifeguard kag sila mismo nakabalo kag makaabiso badamlag pa kung halimbawa medyo dalom na delikado o hindi kada. Aha. So, amo na aksyon na Art. So Kanti sila why na kita plano o kon ang aton purpose hindi kita nga magbasol pa kay tiso mong sakit ni para sa pamilya nga mo na ni napatyan na sila mo pero magaserbi ining election nga basta gani nga waay ginatugutan sa isa ka lugar nga magkadto ka dira mag-ekskursyon ka magpulupaligo ka basta gani bawal kay waay hindi pwede hindi gid dapat pag-ipilit di ba? ito na aksyon na Art kung hindi gid pwede kag ginabawal dapat dumduman nila basta bawal dumduman nila nga delikado na gid ang lugar. Yes. Amo na ang pinaka-importante dira aksyon na Art. Aha. So, amo na report sa nga patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ayos, salamat gid kay Akson Alvin Grava. Amo na ang special nga katuan niya kahapon. Kagin istorya dito ang taga Philippine Coast Guard. No, galing kay Sumundo hindi pa available Ang linya ni Mayor Bading Escalante, maybe in a short while balikan ta lang si Akson Doors kay para at least mapalusot ko lang ning mga commercial. Ang aton lang diri nga reminder ini sa publiko, no? Basta ganing lugar ginadumilian nga magkadto ka, no? Kapin pagid kung taga-dara ka mismo nga lugar, ti ang taga Cadiz City man sila mo. Way man sila guro inang kumpiyansa lang isa sa ulado tanadi amo ni galing kay ti amo na hindi mo mapulong kung kaisa kag mayara gid posibilidad kag unayng disgrasya sa lawod iya mabudlay na mo way kauyatan bisan puno sang mga kugonda o kung ano man nga makawiran mo may nagapamuhi na nga puno sang bayabas nga magkabit-kabit kada ti amo ni siyang natabo no pero again ako yan nagaunong, nagabuylog kita sa kalisod sa pamilya. No? Nga natabo ini sa ila. Kaya ti ang ila malang tinutuyo siguro, banding mo, ekskursyon sila para nga mangin happy sila. O ti amakon mo iya, imbes ka mag-enjoy sila, ti amo ning nangin resulta, 4 kabuhi ang nagkaladula. Tugangan tani karon kag tingwan ta nga masugilanon ang alkalde dira syudad sang Cadiz bilang kabahin man sa iya sini nga panugyan sa mga pumuluyo niya no kag sa bilog no sa bilog nga Negros Occidental no magaserbi ining election please likawan tagid kag aton gid nga monitoron permi ang mga areas naton kapin pagid sa mga masami ginakadtuan sa publiko, no? Kag sa mga ginabawal nga lugar nga hindi pwede mo sudlan,
kwidahon na lang palihog nga magulo excursion o kon mag paligo da. Action Hotline! Pagbalik ta karon na no kay para nga maplastar ta pag inidugang hanggang makuhaan ang reaksyon ang mismo alkalde dira sa syudad sang Cadiz. Alas 8:39. Action Hotline! 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsored. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D.
Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhid, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo Aksyon Hotline. May lang kay Jane Fernandez, Jay Barato, Jane Herbert, araman si Angelo Argoncillo. Uy, happy birthday gali sa pakaisa ko kay manang Nini Lea May Iskultura, no? Sa Isabela. Pero sa hinigaran ni maistra akong pakaisa, manang Nini Lea May Iskultura, happy birthday. Aksyon Hotline. Araman si Phoebe John Viajar Halbuena kag RB Karisma, Rosita Gonzales, Oknarf Sinyalagam. Araman si Noel Zambales kag Armando Imulaga. No? Good morning man Roger Coriado kag Julius Villaflor. Salamat sa pagmonitor. Noel Zambales, Silingya Tamiao Kul Inday kag Marilyn Ara Cruising
Punta Taytay. Hotline. Pero ari aday sa aton nga linya ho. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang alkalde sang Cadiz City, Lazab Mayor Bading Escalante. Mayor, may aga sa imo sir. Live ka subong sa Akson na hotline, sa Akson Radio Bacolod, si Akson Art. Mayor, may aga. Oh, dahil lang gid duway siya kasulod. Balikan ta siya kay gusto ta masugilalon si Mayor no kay subo-subo ini trahedya. Amot ko na nga bulig na extend na sa aton sining syudad dira iya sa mga apektadong mga residente. No, isailuhan ta lang sa guro sa landline na lang ta malabay para at least medyo matulutaway ang linya. Hotline. Kay luwas bala sa balita ning luwas bala sa sining insidente nga nagluntad kahapon sa kabilang bilangan ref, no? Gusto ta hibaluon pagid sa alkalde, may mga isla pagid bala nga ati makonsider naton nga hindi pwede ya kadtuan bisitahan sa publiko, no? Amo ang aton hibaluon. Ari sa aton nga linya si Mayor Bading Escalante. Mayor, good morning si Akson Art, live ka subong sa Akson Radio Bacolod. Yes, Action Art may aga sa aton tagapalamati sa subong na adlaw. Salamat gisa tay Mayor, subo maning balita da sa imo ho, may trahedya kapon ang ekskursyon kag ang banding sang pamilya nagresulta sa kamatayon sang apat gid ka mga individual. Sir, masubo-subo ning insidente kapon da sa lugar mo? Yes, very untoward incident kahapon kanami sang Chimpo. No, nang Chimpo na mag-uum na wala man gaulan. So ang baybayon perti kalinaw sang baybayon kahapon. Amo nang probably kahapon mas one of the best days na mag-boating, mag-boating ka sa Cadiz or go swimming no sa Cadiz. So that's why mo to hindi itakbasol sang pamilya na nagkadto dito sa kabilang bilangan kag mag-excursion dito kay kanami gid sang kondisyon sang lawod kahapon. Aha. Pero Mayor, inang lugar da, why gid man na ginaalaw ang public nga magkadto or ano man? Well, it's a coral reef, no? Damo na nagkadto, wala na da dumilian na magkadto. No? Ginakosyon lang na sila da kay... okay. So pwede gali nga magkadto ka pero kuan ka lang halong kagida sa lugar? Halong kagid, and usually kung magkadto ka da, may pump boat kagid. No? Ato sila kahapon na very freak. Kagin dulong lang sila sa pump boat. Kaya nagpuli ang pump boat, kaya balikon lang sila. Diyos? Kaya hindi gina siya layo sa baybay, sa shoreline. Hindi gina siya layo. In fact, there are times na during mean, low, anong lubo kita na tao, na hunas. Ginalakat na na kung taga-sikaba. Makadto na ito sila, manghinasa sila, balik na sila. Di kinamo na da si shells. Okay. Manghinasa na sila, balik na sila sa mainland. So ginalakat na siya during mean, low. Except that kahapon niya, and in that area actually, I have to admit na notorious ginada ang kwan. Ang sulog, yung tawag na sulog, ang unos, ang sulog. Ang current ng tubig, alido, perti na kabaskog. Yeah, perti kabaskog na because that kabilang bilangan reef is in front of Sicaba River. Sicaba River is the 5th biggest river in Negros Occidental. Yes. So kung magbutong na rin ng taob o kung magsulod na ng taob, dako-dako, baskog-baskog na ang current na area. Okay. So, bali, after kahapon, balaan mo ka mo ng insidente, Mayor, may ara kasang advisory to the public, kag nanong assistance ginatag naton sa pamilya, sir? Well, actually, Action Art, last month, ato ko to mismo, dito ko sa Manuyod, upod na ako mga councilors mo naton, so some department heads, kaya ginlantaw to namon ang whale watching the area, ng sandbar na nila sa Manuyod, and how they operate it. Okay. So lately, si kabilang bilangan reef, damo ka kalagto na da. Hindi lang na siya, damo ka kalagto na da. Gabuka na nakatao. Galing ko mo na i-provincia, kay kung hindi siya regulated, so kabalo ka naman tao, kung din hapos mo muna sila, haboy basura dito, ibilid ako whatever, no? Because hindi siya regulated, so isling ko kadto sa Manuyod, let's
make some benchmarking kung anong ginahimo nila to. And much as possible, kung pwede i-replicate natin. We have decided with the City Council, we have decided na i-replicate namon ang manuyod, no, na kung how they do it. Kaya, number one, that's practically one way of mitigating mga instances na parehas ni. Kaya kung gina-operate mo na siya professionally, na intervention sa gobyerno. Correct. So there's a need ready to put up a Coast Guard, a Bantay Dagat Station, will be there always. May mga tao na professionals to run the operation. So mas ma-mitigate and facilities, no? Labi na ng facilities na in cases such as this, ma-avoid natin. Like may mga barrier, kita gibutan, may mga floating barriers kita na may net na kung malabot ka sang hunos, sang current, sang tao, bukon hunas, masampay ka, may kabitan ka. Correct. Come, no? So those are the things, dugay ko na gina-implicate, panumdum na i-implement. Except that, of course, no, may mga limitations sa budget and everything, but it's already in the pipeline, and just very untoward incident, very unfortunate na baw sila ginasampulan. No? And correct na. I hope na starting siguro today, we will try to stop close facility, no, until further notice, or until such time na maka-introduce kita sang eksakto na mga safety measures, no. Correct. Kagaya siguro mayor namin ako mabutangan abla siyang daw may tiniran ang tao kay pag-intindi ko sa report ni Axel Alvin kay ina ako taob nga mga sobrados gakadula kunong isla ang tower lang kitaon dati sin ko din matinirang tao di abi kun dali magtaob tudo. Yeah, actually ang tower dako na siya na tower. Dako na siya, okay. May concrete na siya, may roof deck na siya, pwede ka tinerto, so may mga first floors na is concrete also, dati kabakod. And in fact, namin na siyang plano, natami namon to as parts ng development plans na isla, okay. For tourist destination later on, may mga plano na in everything, no? And amo lang gina siya ang problema, gina siya ang current. I myself was a victim sa una. Galing kasi, of course, I went that prepared. May mga life jacket kita nga dito, naligo, gulpi lang, naghunos na gali. Nabutong na gali ang current, no? So naanod ko. But because may mga upod kita, na amo to ng sugat, nagkuhan sa ako, no? And nag-paddle palapit sa isla again. It could happen to me, it could happen to anybody. Yes, sir. Actually, ang instruction na was mag-aligmat, no? Mag-andam current ng tubig. Hindi lang nakakatabo sa kabilang bilangan. 2 months ago, may nalunod, makita sa may dra na porsyon. No? Naanod to siya sa suba. May isa man gapang hinaas man sa may baybayon, shoreline, naabtan man hunas, wala na makitaan. Okay. So, hindi na siya nasubong, except subong na highlight lang kasi apat yun sila kabilog. Gani man. So, kabay pa, no, for the meantime nga ang plano naton i-implement, ini nga ma-regulate, inadira, mas namin, guro kung may magkadtog man, halong gidya mayor, no? Observar gid sa sitwasyon. Very frequently, accidents really happen, no? Kakatabo na da, kay kumo isla na siya. Usually, kung magkadtog ang mga tao, may dalan sila pump boat. No, pampot na sila, buting-buting sa palibot, sila dungkad, sa panyaga and everything. Kahapon niya, ang pampot na nagdulong sila, nagtuli. Gani? Nagbalik ka sa mainland. So sila yung nabilin sa Tunga Lawon. Yes, sir. Kung imo to pampot, hindi mo na ito magpabalikon, kay gasto na sa gasolina. Oo. Pila na litro sa gasolina. But very freak, as I've said, very freak accident na ang pampot ng isakyan nila nagpuli, pakibalikon na sila alas 3 ng hapon. And the incident happened sa Launa sa Ulto. Gani. Ang kabilang bilangan, anong spelling yan na Mayor? K na siya kung C? K. K. Kabilang bilangan. Ang kabilang bilangan, by the way, ang ngalan sila, sa una, pag ito siyang ngalan, Mayor? Siguro na kabalo ka man sura mga Cebuano, Visayan dialect, yung mga original mga fisherman sa Cadiz,
kabilang-bilangan, kabinga-bingahan siguro. Damo na binga. Yung binga ba? Decision. Binga, ginimo ganun na budyong. Okay. Binga, So, damo na dira galigin kuha ang ngalan niya kabilang-bilangan kasi una, taning tawag siya na kabingahan do amo na tani. Kabinga-bingahan siguro ba? Si Pitla man ilonggo to na. Ginimo na kabilang-bilangan. Oo, no? Oo, tiyan mo na nga ginimo na lang kabilang-bilangan. By the way, may gin-extend na nga bulig ang city to the victim o sa mga pamilya, Mayor? Well, I have already instructed ng atong DSWD office, social welfare office to visit the family. And we will take care of the embalming expenses. And we will be giving some food provisions, gas, and probably dilatas sa family. So, bali, we will take care of the expenses in Ilawig. Yes, sir. Sir, isa na lang ay magluwas ini. Ikwaon ko lang ni Simo. Duming kiba pa naog ako nung executive order series of 2022 nga nag-suspend sa application and issuance of all permits for non-essential gatherings. Tell us, ano ginambot na malon ni Mayor? Lately, daw na maguhan ang tao, daw nag-open up ng ating syudad. No? And almost 700 ni ka purok, sityo, asyenda sa bilog na Cadiz. Daw tanan sila mo pang-pista. Sus. Okay. You just imagine, no, ang risk. Kay, as we speak, we have 15 positive cases already sa Cadiz ng COVID. Nagsaka na siya. Okay. And coupled with the opening of face-to-face classes, no? Face-to-face classes, ang mga kabataan niya, pila lang to, 7% lang niya ang nakabooster na. Okay. No? And there's a new mandate subong sa ating DOH na kung wala ka pa ka-booster, masking ka isa, you are not considered fully vaccinated. Subong yung kabataan, nagsulod na sa eskwelahan. So kung pagustuhan, pag hindi natin mga ginikanan, lagaw, mga magulang kung lagaw, kung diin pakadto, pakarit, papayaan na natin, non-essential na mga activities, kita mismo mabulig. No? Okay. Sa wala kung hindi na pangayo, nakunod, mabulig sa projected na increase ng COVID cases sa bilog ng Philippines. Again, this is based on DOH prediction na malabot naman kita 9,000 per day. Okay. Of positive COVID cases, no? Kung hindi ni naton ma-regulate, no, ang pagsaka sang COVID. So again, as we speak, 15 cases na kami. And before I signed that memo order, executive order, may napatay na sa amon sa Cadiz. Uy. We were all the way, we were expecting na si COVID ya, aralan na sila, very mild, do personal ang trangkaso. Amo nang belief natin sa una. Amo man lang akong belief. But sa may na hospital, I mean, 15 hospitalized na eh. No, ang isa napatay na. In other words, hindi na ni siya low-blahog na kaso. Probably there is already some potency again sa ating COVID cases. Okay. That's why na masilain naman na variant. No, na una bantayan nato na hindi maglapta sa ating syudad. No, labi na openings ng classes, face-to-face classes yun. So, in other words, ang tanan nga mga purok, barangay fiesta programs and similar activities, kansilado anay sumong o suspendido anay ang mga permits nila? Suspendido ang non-essentials. When we say non-essentials, mga baili-baili, mga gathering na hindi mag-importante, wala na natin ginalaw. Pwede gyapon ka pamisa, pwede gyapon ka pahampan, sport part is essential activities ng ating ikainglawas. So pwede, because these are done always in open spaces. Okay. Okay. So kung may blue basket sila da okay lang, importante ara sa open spaces. Kag sunod gyapon sa mga DOH advisory in terms of distancing kag health protocol. Wearing of mask gid ba subong mulibot ka daw wala na COVID wala na tawag ka mask mo. Gani correct. So amo na siya ang ginabawalan naton sa subong. Yes sir.
On that note, Mayor, salamat gid sa time kag halong gid permi. God bless kag good morning liwat sa imo. Yes, thank you also. Action ba ako sa chimpo na ginhatag nimo sa subong na adlaw. Salamat gid. Ang alkalde sa siyudad sang Cadiz, Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Now, ang iya sini nga panawagan na mo ni. Actually, hindi man galing inang lugar damo gali kung magtuman gig kahunas, kinalakat gali i-action Oliver, pwede mo lakto na magpainhas kalida, damo gakadto. Ang kabilang bilangan ref, siling diri ni Mayor, daw damo kuno sang kwanda singuna nang daw budyong bla, no? Kag siling yang muna posibleng kinahalinan sang kwan sang yang ngalan ngani, pero siling diri ni Mayor, damo kakadto galing kay ang do ka lain lang nga istorya sadtong kahapon kay nagkadto to ginbilin sila iya. No, ang pampot nagbalik pa sa mainland dito sa Mayor nga kuan abi duta kag dra sa Cadiz. Iya gimbayaan to sila ginbilin to. Now, ang isa guro din nga mabilin tang reminders, once ka nagapaligo ka, please observe. Damo kung kaisa nagakadisgrasya, bisan sa suba lang gani, kapin pagid, ini gani kakadisgrasya, nga taga-dra na gid sila, meaning may intindi sila, nakabalo sila kung anong lugar da Debla? May nagakadisgrasya gani sa mga suba, kapin pag kun sa pangayaw, damo ko na nabatian yung incidenting inang makadto ka pangayaw ka sa mga suba, tapos maligo, gulpi lang nagadive nga may makawayan nga makatuhog sa imo to, maigo ka sa bakyas tong may imo tulaan sa kamatayon. May nasuba ganing current sina sa mga linaw, hindi tudo. Tini pa nga sa baybay nga kung gahunas ang bulyada o kung ang current sang tubig, perti kabaskog silang ni Mayor. Si Mayor gani mismo personally may experience ito tayo na siya anuron da. Pero may plano ang city nga i-regulate nga magpatuman dira sa regulasyon nga mas namion na gid sa totoo lang pwede na siya bisan marine protected area na siya halimbawa kung sa uli kung may i-assign ka na nga magbantay gid bilang lookout kag mag-regulate pati kuya ako niya pagpati mas makapamaayo da sa lugar no kay may nagabantay mo o sang sa pagustuhan mong tao nga magkadto da nga muning sitwasyon. May instruction naman sa Mayor para sa bulig sa pamilya sa mga nagkalamatay. Subo-subo ini. Kay Toto Marcelo Estalio, mag-asawa Alejandra Estalio kag Toto Mars. Hidlaw na ko sa imo sa minalbagan sila kuno ko mamati diho. Salamat gid. Araman si Yapwell kasi man wakos kawayan siling niya maka-avail man kun siyang coupon kag ginapanghatag sa inyo promo. Yes gid sir, pero dapat kadto kag ginadigya kag ikaw mag pirma sa coupon no para nga mabutang na to ng entry mo kag kun i-ruleta na o kun i-gabuton sang DTI ma-include no kay kinanglanon diring pirma mo sa sining coupon. Basi makapabakulod kadi swing lang di sir no kay sir Yap well. Bro Kano Oreta mo, happy birthday bro kahapon, belated happy birthday kay bro Kano Oreta. Kay Jose Mungkal Turilla, good morning man. Novi Magapan, gamonitor sa Barangay Pandanon. Kag Ranger Pivimi. Sige. Noel Zamora, Noel Zambales, may ngagaman. Thank you gid sa pagmonitor. May importante lang di antes ko mag-commercial break. May importante lang di nga gin-forward si Ninoy Felix parang ginapabalo lang bala, ginapa-aksyonan lang sino nakakita sa isa ka toolbox kag isa ka hagdan na wigit sa pick-up along Granada Road. Nga na wigit ini kay ara sa pick-up ginakarga ko no isa diri ka toolbox kag isa ka hagdan. Uy basi kung may makakita kamo da palihog kag kamo ang secure sini, palihog lang text ay sa 0921-777-6875. I'll say it again, 0921-777-6875. Ang sinuman nga nagka-recover o nakakuha sini, kag makabalik sa tag-iya may padya nga pagabatunon. Halin na sa kay
Lilian Balagusa paagi kay Maninay Nini kag Ninoy Felix Campanil, no? Palihog lang basi mi nakakuha da. Si Action Dale nawigit man ang wallet. Kaduwa na ang ikatlo sina Dale taguon na ginapati litrato mo. Oy, basi mi nagkakita sang iyang kwan ha. Sang iya ID ho. Ang kwarta inyo na lang kuno ibalik lang mga IDs ni Action Dale Salazar. Ahay. Basta ga motor ka risgo gino. Action Hotline. Ay uli ko na basahan mo pare Joseph Yanson. Way kuno pamangkot kun ang bulang pwede. Sige lang ipamangkoton dala na siya karon si Parados Mayor alas 9:19. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag medical doctors recommended vitamin D3. Ini ang Life Extension Vitamin D3. Kung ikaw naka Life Extension Vitamin D3. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwasan na ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri nang paluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Ay! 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 Ay!
Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher. Oo, no, sorry gid kay partigi kadasig sang aton sini panahon. Sige lang no, ang iban karon na lang guro no, sa udtong way kumalabutan nga mga mensahe no. Sorry gid kay ti limitado lang aton sini nga tiempo no. Kay Juan Galiho ara man monitor si Armando Imulaga no. Salamat sa imuda pag-monitor kag si Barky Drive ginatamiw ilang si Kim Puyulo, Norbing Galicia kag Gina Galicia always makuno monitor Thank you gid Jovan LV ara man si Ana Andrea Famoso kag Ana Di Sales sa Corbada Planters, La Carlota City. Ayos Marciano Bugaay, Christine Minies Villalubos, good morning. Kay Connie Laparan, silinga good morning. Tamiyaw ko family Laparan, Labaniego, Torbela, kag Isparicia. Gatamiyaw ko ni Laparan sang Pandanon DSB. Krisa Blas, morning. Nonoy Honorato, Nonoy Paglumutan, morning man, Maninoy, kag kay Noy dara regards lang ko. Advance happy 53rd birthday kay Ma'am MGS Candido Hildori. Siling ni Alex Montesa. Sir Alex, may aga. Robert Ledisma Garrido, oy, good morning dira amigo. Monitor sa Singkang Airport, God bless you. God bless man Way ka pa ulis kabiyaan. Sige Roberto Cipriano kag Joker Wild. Joker Wild ini Joker Wild. Sige Michael Bisin Kizan. Jory Niepes Mandin kag sa kay Michael Aliado, Mary Joy Balgos. Salamat Krisya Blas. Salamat man sa pag-monitor. Milili Oligo, salamat. Mawag kita Sir Milili, kay inom kapihan mo na ba? Action Hotline! Pay nagi ko galing tiyempo, sorry gid, sa way kong malabutan nga mensahe kay Ronel Peralta, naghingagaw pa. Action Hotline! With Action, Oliver Pason, sa technical side, backup si Action, JM Baikin. Ako naman Action, Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!